Ginbantayan kag ginplanuhan ang pagpatay sa 48 anyos nga si Saldemer Heliega sang sospek nga amo si Gerardo Taico alias Bulldog Sofia Jr. sa Zone 6 Barangay Boulevard Molo alas 9 sang aga Abril 10. Suro sa kamanghuran nga bata sang biktima manug alas 9 sang gindulong sang iamayang ni Eloy nga nagabaligya sa mga accessories sa city proper nga amo man ang adlaw-adlaw nga ginahimo sini. Sang pabalik na ini sa ila puluyan kag sang nakabot na sa unhan nga porosyon sang barangay gym, hinali na lamang nga nagsipot ang sospek kag gintiro ang biktima. Nagtindog pa kag nagdalagan si Heliega apang ginlaga sa gihapon kag gin-finishing sang sospek. Nakaanggon sang pila sa likod, dughan kag ulo ang biktima kun sariin ginapatian 9mm pistol nga armas lutang ang gingamit. Nagsibad sa pagpalagyo ang sospek nga nakuhaan sang pila ka CCTV camera sa barangay apang wala natumod kun may gingamit ini nga getaway vehicle. Suno kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office sa kada ICPO, nakaagi preso ang biktima kag sospek bangod sa illegal nga droga sa separado nga mga drug bypass operation. Sang Abril 4, nadakpan sa isa ka drug bypass operation ang tiyo sang sospek nga amo si Melchor Taico sa nasambit nga barangay kun sariin malapit isa ka milyon ang nakumpiskar. May mga impormasyon man nga nagaserbi asset ang biktima sa mga kapulisan kag amo ang ginapatihan nagtudlo sa tiyo sang sospek rason nga ginkaakig ni Gerardo Taico Sofia Jr. Sa karon, padayon pa ang hot pursuit operation sa sospek. Record nagapakita nga ti mga naka-avail ni sila previously sang plea bargaining. Kag may mga initial information gina subject pa for further validation nga ti indeed no ang mayor naton sinidiri nga ginasundan nga ang gulo is o kun motibo is sa illegal nga droga gid. Nagasinggitan sa karon sang hustisya ang pamilya sang biktima sa pagkadula sang ila padre di pamilya. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.